Samtang sa Bacolod City naman mga kapuso, Duha ka engineers ang obo kun office of the building official ginapasabat sa ginaalegar extortion activities. Samtang Duha pagid kay empleyado sa Bacolod City LGU gina-summon sang NBI sa ginapahayag pagpameke sa business permits. Yaring balita nga aton gintutok ka. Hindi lang isa, duha, kundi apat ka mga empleyado sa Bacolod City LGU nabutang ang propesyon kag karera sa Italital matapos gintumod mismo sa LGU kag National Bureau of Investigation nga ginaalegar involvado sa nakalinday na kaso sang pagpameke. Isa ka mechanical engineer kag isa ka electrical engineer sa idalom sang Office of the Building Official ang gindagdagan order sang City Legal Office nga sabton ang aligasyon sa extortion activities nga ginreklamo sa mga negosyante. Nakalabo sa alkalde ang reklamo nga agod mapadasig ang transaksyon, nagapanukot sang 5-10,000 pesos nga pampadalog sa mga nagakuha permiso. May aras ang video ginauyatan ng LGU apang ginpakamaayo nga hindi inipakita sa publiko. Pero kaayo mo lang yung mga tao di sa ako, no? Kung may mga reklamo, tami kita ni ipabalo diri bala sa ato, no? Okay, para matagaan man nato action. So ako wala lagi ko kabalo sini. Nagulpihan lang ko. Ang ginareklamo ng mechanical engineer ang in charge of plumbing permits. Samtang in charge naman sa electrical permit issuance, ang isa nga nagikan sa City Engineer's Office CAG, gindesignar lang sa obo para magbulig sa renewal of permit. Nagpaiway ang magatubang ang duha sa kamera sa baylo. Ginapanghandaan na ang isabat sa CLO nga may plaso nga 72 ka oras. Nakabaton man sang sapina sa NBI ang isa ka empleyado sa City Treasurer's Office kag empleyado sang Business Permits and Licensing Office may angos sa ginapahayag pagpang-issue sang peke nga business permits. Natukibahan nga peke ang pila ka permits nga ginapakabit kag wala sang records at QR code system sang City Hall. Depensa sa mga negosyante, may ara sila sang fixer sa Licensing Office kag natukibahan nga peke ang ginahatag nga permiso. Sa nagligatuig, gintugyan sa LGU sa NBI ang complaint para masigurado ang impartial investigation. Alam mo, dugay naman yung mga huring-huring kag mga reklamo and complaints. No? I've been hearing it. And I just needed really an evidence to move forward. As soon as I get it, upon receipt of a complaint, ina-acta there. Ginapaabot sa NBI nga madamo pa sang sapina ang idagdag sa pagsanga-sanga sa ginapasuni sindikato. Palaligban man ang papel sa isa ka job order nga apisar 2022 pa nakakasupwesto. Sige hapon operate sa syudad kag nagapakilala nga City Hall employee. Ang hindi lang maliwanag kung bakit siya nakaka-duty pa until January 2023, terminated na siya by July 2022. Kaya gusto ko siya gusto ko rin siya mahanap. Paandam sa alkalde, mas madamo pa nga mga empleyado ang dagdagan order nga magpatag bangod sa madamo pa ang complaint nga nagagabaton sini online kag gikan man sa kabaranggayan. Adrian Prietos para sa GMA Regional TV Early Edition.